komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon adlaw Miyerkules, pitsa 29 na bulan sang Enero tuig 2020. Aksyon Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Aksyon Radio. Pila sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalaan sa aton mga balita lokal, police visibility, dako ang mabulig agud matap na ang kriminalidad suno kay Gobernador Lacson. 6 milyones nga donasyon sang CDRRMO sa mga banwa kag syudad nga naapektuhan sa paglupok sang Bulkan Taal natala na paaprubahan sa sangguniang panglunsod subong nga adlaw. 100,000 pesos sang ginasospetsuhan siyabo na kumpiskar sang sila'y PNP sa buy-bust operation. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginpaunta temporaryo sang Bureau of Immigration na pag-isyo sang mga tourist visa apan arrival sa mga Chinese national para makabulig nga magapabilin hilway ang Pilipinas sa new coronavirus. Suno kay Immigration Commissioner Jaime Morente, kabahin ang tikang sa proactive measure sa ginahimo sang gobyerno agod mapahinay kag mahimo makabulig mapunggal ang pagsulod sang novel coronavirus. Ang outbreak sang virus nga nag-umpisa sa Wuhan, China. Ang tanan nga mahimo safety kag tanan nga butang nga mahimo sang gobyerno para mapunggal lang ang paglaton sining balatian diri sa pungsod Pilipinas dapat himuon bangod naglaptan ining balatian sa halos bilog na nga kalibutan kadasig maglaton ang ining coronavirus nga suno sa report nagpatay na sa sobra 1 kagatos. Subong man, linibo ang apektado sining coronavirus, ining kagaw nga naggalin dito sa China. Amoy ng kabangdanan nga ang tanan nga mga Chinese national, ang iban papaulio na alin sa mga lugar dire sa pungsod Pilipinas, labi na sa Boracay. Ini para proteksyon sang mga Pilipino. Hindi kita luyag nga amo na ining nagakatabo sa pungsod Pilipinas, sudlan pa kita sang makamamatay nga balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43 na. Good morning, anay. Sa aton mga plantador, gamay kag dalag ko man, ari ang panugyan, pamaagi sa pagpatinad ninyo sa inyo patubas sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga panubason. Siguruha, libre sa hilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias. Kada ektarya, apply kamo, anom kabag nga unique complete
fertilizer kag duha ka bagsang urea. Gipi garantisado kag dalag ko ang puno dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Unique complete fertilizer gid ang dapat gamiton. Tungod ang unique nga abono, may nitrogen para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, putas para patamis, sulfur, magnesium, calcium. Solusyon sa lamgod ukon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo sa anong kabag nga unique kag duha kabag sang urea antes magsira ini magaresulta sang mataas nga tonelada kag matamis nga panubason. Mag-unique complete fertilizer na para sa mainuswagon nga patubas. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon
Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nakalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na italat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ipa-action mo! Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo! May dapat pahibaloon. Ipa-action mo! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo! Ipa-action mo! Ipa-action mo! Una sa balita! Una sa aksyon! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na. Good morning. Bilog gadak Banwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sa mga merkado, morning, sako na ang baligyanay, sako ng binaklanay. Ang amon patrol, nagalibot man sa pila ka mga merkado, idulong sa aton ang nagapanguna nga presyo sa nagapanguna man nga balaklon sa merkado. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Sir Fred, good morning. Nag-aamat-amat na no? Ang mga suki naton diri sa Burgos Public Market kung balik pamalaklon bala kung magbakalabis ang isda diri sa Burgos. Nag-aamat-amat na diri Action Fred ina bangod may paglubog ano sa pila ka mga presyo sang isda ikumpara nato ni kahapon. So buting ganon Action Fred, good sign nag-aamat-amat na nubo ang presyo sa mga isda nga luyang pamakbaklo no sang ato sini mga kauturan. Subong sini lo ni tingog mo si Inday Lani no. Dailan tagpila subong ning bulaw-bulaw ta. Barato lang 140. 140 Action Fred. Bulaw-bulaw kahapon 160 to 180. So medyo dako ang diferensya no. Available subong ang lagaw regular size ni siya Action Fred. Pila subong ang lagaw ta? Ang lagaw ko po, ano ni siya, trolling. So that's why nga 180 lang siya. 180 ang lagaw trolling ni siya. Halin ni siya sa trolling. Pero available ang tulingan
Si tulingan subong kag ang liwit ang tulingan pila. 200. 200 ang liwit action Fred. Amo ning liwit no nga isda. Ang liwit pila. 160. 160 ang liwit. O si Tamudyo sa si Salmonete. O ang Salmonete ta subong tagpila ka day. Salmonete, 200. 200 ang Salmonete kag ang kuandri ang isa pa karaho pila subong. 150. 150 ang karaho para malingaw. Kamusta? Way ko kita kay nili subong nga aga. Sleeping time. Si Toto Nini Pato sleeping time ko na. Ano ko no? Sleeping time? Sleeping time. Adlaw na ni, tulog pa siya? Aga na ni, tulog pa. Si Nini Pato. Nag-istorya kami action Fred. Ni Sir Ruben Casipi ang supply sa aton nga isda. Subong gagikan man sa area sang Hinubaan, may gikan sa Valladolid, subong man sa bagsakan dire sa area sang Sibukaw Banago. Subong diri kay Parin Junior, may tilapia sa subong tilapia. Nyor, pila subong ato niya tilapia nyor? 140 lang. 140 ang tilapia. Available man ang aloy. Aloy ginaplastar pala pero pila subong ang aloy ta? 160. 160 tilapia action Fred, 140 na lang. Naglubo gid siya yan, ang tilapia. Okay, diri naman kita sa Piaco. Mangkot naman ta diri kay kung pila subong. Pila subong ang bangros mo 200 ang lagaw mo yang dagko. Ang bulaw to 40 Japon. Bulaw rather no. Bulaw is 240. Diri naman sa isa action Fred available na subong ganda mo nga klase sang kuan siya. May tamo nga klase sang marot. Marot nga batikuling. Ang batikuling mo pila? 160. Ano ning isa yung klase nga marot ha? Sugpo nga marot. O pila na sa? 180. 180. Ang tamudyos niya? 140. 140 ang tamudyos. So kung may lubo-lubo ka subong. Pila subong lubo-lubongan. Ano niya? Pino? Tag 140 man 140 action Fred, no? Sinikat to naman kita sa panalagko. Tupad sini sa panalagko si Nini, no? May pagi siya katakot sa pagi, aba? Ne, dagko ni pagi mo subong batag pila subong ang pagi? 160 ang pagi. May Blue Marlin, wow. Blue Marlin naman in the best. Tagpila subong? 450. 450 ang panalagko ni siya, no? Kagang available mo isa plastado na ang tangigi mo. Tagpila naman yung tangigi mo? 400 ang tangigi action Fred. So parang man nga pinaka-latest diri nga presyo sa nga isda diri sa Burgos Public Market. At this good sign action Fred, no? Damo sa mga barato, kanga isang tilapia, 140, ang bulaw-bulaw, gagmay ni siya nga bulaw-bulaw, 140, may ara man nga bulaw nga dagko may 200 steady kagang bangros ang maning mga kalabanan steady pero sa panalagko action Fred, no? Again steady ang presyo. Blue Marlin is 450 and ang tangigi is 400. So at least damon mga steady nga presyo while ang iban nagnubo. Langay sining marot nagnubo man. So ang action na Fred, no? Ang pinaka-latest nga presyo sa merkado sa nga isda, no? Latest nga presyo sang isda sa Burgos Public Market. Ang kaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Mga presyo sang isda sa merkado na may guro bangros ay no? Piyako no bangros bla. Tapos butahan mo panakot yan niya, butahan mo sa Bombay, kamatis, pahitan, pagkatapos isugba. Inablang mulo malasado nga pagsugba. Pagkatapos may sinamakan ka, may kutitot ka na, baho kanamiton. Daw mo ning ginapulo pagita sa ginhawa ko karon nga aga. Ariyaw, ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Komportable matinlo ang Life Extension Clinic. Sigurado, maserbisyuhan kamo. Pamasyar kamo sila klinika, bakal kamo sang ila produkto.
Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor makapalikaw sa aton sa 17 kasay sa kanser kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3 sa Amerika. Kagaiping nga kapugsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa G.E. Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:59 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:04 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 17-25. Una nga bula, resulta 17 kag 25. Second draw, ikadua nga bula, 28-37. Ikadua nga bula, resulta 28 kag 37. Third draw, ikatatlo nga bula, 22-8. Ikatatlo nga bula, resulta 22 kag 8. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio.
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ari, ang paagi para nga makabato kita bisan nubo ang baklanay sa umay, kinalanda ko ang aton produksyon gamit kita unique complete fertilizer, pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod o kon acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang sang 2 ka sako sang unique complete kag 1 ka urea kada ektarya. DP garantisado kadugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. Ipaluap naton sang 3 ka unique complete kag 1 ka sulfato sa kada ektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi. Resulta ya sini dako ang produksyon. Gusto nyo pagbag-o kag pagtinad nga pagpanguma, magbag-o na kamo gamit na sang unique complete fertilizer. Ang unique complete sarang mabakal sa inyo suki nga balaligyan. Sa dugang nga kasayuran, makigangot lang kay Rune Diamante, cell number 0937-663-7204. Unique complete, sabat sa manubo nga panubason. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Ibalik ng report sa aton patrol sa sini nga mga tinion, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa bilog nga probinsya sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Balik nga pagpangalaga ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon
Freddy, na ginabulong karon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Ining 38 anyos nga dalaga matapos nga ginbuno sang iya lang manlibin partner sa banwasang hinubaan. Ang biktima diri kilala kay Imelia Medillo, 38 anyos, nagapuyo ni siya sa barangay Asya sa banwasang hinubaan. Actually, natabong ining insidente, Action Fred, alas 9:45 kontak na sang aga, pero alas 9 naman kagabi, gindangat Tiris Regional Hospital. Matapos nga nakaangkon sang pilasan na walang bahin sang iya sini nga kamot, kasubong man sa iya sini nga dugan. So, sa record sa Regional Hospital, Action Fred, na kaagaho na abi nagpauli ang iya sini nga live-in partner, abi nga lalaki, ni sa live-in partner, abi ni Emilia. Kaga diri na Action Fred, lakawakal, kaga ginpasibangdan pa ang ining biktima na may kirido, that is why ini siya ang ginbuno. Action Alvin, Yes, sir. sinong ginbuno, lalaki o kung babae? Babae, si Emilia. Babae ang ginbuno. Oo, ginbuno siya sa nga iyalaman nga live-in partner. Ang maning biktima diri si Emilia Medillo. Oo. Rason pangimon. Rason Action Pride kung lang taon pagpangimon git. Okay, makon mo na iyang pasibangdan siya nga may krido ko, no? Atin nga kay nag-iinitabi ang lalaki, ang iya sining live-in partner. Rason naman hindi siya ang ginpuno. Sa area naman, sa Mandalagan Action Fred, walo ang napilasan sa bungguan na isang taxi kaga pick-up. Din ang nagkala biktima diri Action Fred nga sa isang pick-up mo si Fernando Baltasar, 58 anyos. Taga kabakungan ni siya sa banwasang La Castellana nga nakaangkon man sa pilas sa iya sining kalawasan, labi na sa iya sining kamot kaga guya. Napilasan man ining si Mary Grace Baltasar, nagapuyo sa amuman nga lugar din sa record sa Regional Hospital. Ining mga biktima Action Fed, ining si Mary Grace Baltasar, nakaangkon man sang pilas sa iya sini nga kamot, kasubong man sa iya sini nga siko. While si Jeneline Carcueva, 30 anyos, taga La Carlota City, ginapatihan, fractured ang nawalang bahin sang iya sini nga tiil. Napilasan man na Action Fred sa among aksidente, amo si Manilin Baltasar, 39 anyos, taga Moises Padilla. Di nakaangkon sa pila sa iya sini nga guya, na kalakip sa napilasan ining 4 katuig nga bata nga si Jacoy Jimenez. May pila sa lawas, si Harleen Jimenez, 3 katuig ang edad. May kagang isa katuig nga bata nga si Reslin Jimenez, isa katuig ang nakaangkon man sa pila sa isla sini nga kalawasan. So, kalakip man diri Action Fred nga napilasan ang taxi driver nga nabungguan, aksidente nga nabungguan, amo si J.R. Gardosi. Nagapuyo ni siya. Action Fred diri siya sa Bacolod, pero amo ning driver sang taxi after sa natabo ang insidente dira sa area sa tubang sang Country Homes, Circumferential Road, Barangay Mandalagan. Sa record sa Regional Hospital Action Fred, ining aksidente nga natabo sakay sa taxi ining si JR, while aksidente nga nabungguan sang pick-up kabang tanan. Ngayon sila ang ginabulong man sa Regional Hospital. Ang si Action Fred, balita gikan sa Regional Hospital. Sa aton pinalangga nga mga tagpalamatiin digin magkalipat nga ang Santon Plus Herbal Capsule kagang may TC, isa ini ka the best nga kombinasyon sa ikaayong lawas. Ang ka-aksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Aber kape-kape kamudanay, Dr. Alfred's Green Coffee. May niya kini makapasulab sa inyo sulok-sulok, maayo man ini para sa mga tigulang, gidikanan, kabataan, labi na gid sa mga estudyante. Labi na gid kung nagahilapit ng exam sa kabataan, paimna sila, Dr. Alfred's Green Coffee. Napamatud-an nga gaabre ang memorya sa kabataan, daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo, mapagsik permi kung nagainom sila sang Dr. Alfred's Green Coffee. Hindi ka mo magkabalaka ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape.
para gid sa bilog nga pamilya. Alin sa tigulang, gidikanan, kag kabataan, pwedeng-pwede gid ang Dr. Alfred's Green Coffee. Maayo man ining mga lagko nga mga tao bla nga luyag ka magbulumagan, inom-inom ka lang Dr. Alfred's Green Coffee. Kay may metabolism booster ini siya nga nagabulig patunaw sa inyo ginakaon. So, maayo ini, mabinuligon, mapuslan ginaton para sa aton ikaayong lawas. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time las 5:19 na. Resulta sang luto pagkatapos ini. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakulon nun kag negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Loto 658 kita. Baw dako-dako ng jackpot to. 153 milyones. 153 million. Kombinasyon in any order. 26, 51, 36, 37, 41, 57. Resulta sang 658 26, 51, 36, 37, 41, kag 57. Sa ilo kita, 649 ang jackpot, 49 milyones, 49 million. Kombinasyon in any order, 37, 11, 48, 2, 24, 21. Resulta sang 649, 37, 11, 48, 2, 24, kag 21. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong nakahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na, dire kita. Balita naton sa City Hall, 6 milyones nga donasyon no, sang CDRRMO sa mga banwa, kag syudad nga naapektuhan sa paglupok sang Bulkan Taal, natalana paabroha o kung paaprubahan sa sanggol ng paglunsod subong nga adlaw. Balita City Hall. Detalye sa inyo po kay Aksyon Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong action, Fred. Sa regular session karon sa hapon sa sangunang panglungsod natala na nga paprubahan sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Council ang 6 billion pesos nga donasyon nga igahatag sang gobyerno sang Bacolod sa mga naapektuhan kag biktima sang paglupok sang Bulkan Taal. Ginpayag ni Executive Assistant Jomari Vargas, makabaton sang tag 1 milyon ka pesos ang syudad sang Batangas, syudad sang Lipa, syudad sang Tagaytay, samtang may tag 500,000 pesos naman ang syudad sang Santo Tomas, syudad sang Bacoor, banwa sang Balayan, banwa sang San Luis, kag banwa sang Bawan. Sulod kay Vargas Action, Fred, ila rekta nga igahatag sa local government unit ang donasyon base man sa advice nga ila nabaton gikan sa NDRRMC. Ang donation Action, Fred, ang gikan sa Quick Response Fund sang CDRRMO, kagini ang pinakadako nga donasyon nga nahatag sang syudad sang Bacolod sa lugar nga naapektuhan sang kalamidad. Nangay kami guidance sa NDRRMC ang ilang advice give directly to the LGU nga gusto mantagaan. Dapat yan sa Executive Assistant Jomari Vargas. Life Extension Coffee Mix ang kapeng highly recommended bungod madamo ini sang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa JF7 na Building Lacson Street, Bacolod City, kag sa mga butika. Basta kape, mag-Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. May TC ang alkaline nga vitamin C. Amo ning ginarekomendar naton
sa pagkulokambyo sa panahon, init gulpi lang magtunaw, ang pamalatian gatuhaw, trangkaso, ubo, sipon, nilanat, alergy. Kag delikado pa subong kabay pa. Nganing coronavirus ngani hindi magsulod dire sa pungsod Pilipinas. Ang MyTC amo ini siya isa sa nagapabakod sa inyo immune system. Nagapabakod sang inyo lawas. Amo ina nga kung mabakod ang lawas, hindi kamo dali-dali tapikan sang balatian. Gasulod mo lang nga balatian kung mahina kay. Pero kung mabaskog ka, naka-MyTC ikaw, wala problema. Mas mabaskog pagid kung ining MyTC ikombinar nyo sa Santon Plus Herbal Capsule. Kaya wala ginigabulag ang duha. Gaopod pirmi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ining MyTC pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y samsan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. To 105,000 ginasospitsuhan siyabo na kumpiskar sang sila'y PNP sa buy-bust operation. Detalye sini upod kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. May action Fred, naglambot sa 5,000 pesos na sa ginasuspect sa Cebu ang na-recover naman sa sila PNP sa duha ka separado na operasyon. Una nga nadakpan na una 25 sa hapon, Enero 27 sa Zone 4, Barangay Mambulak, amo si Rolando Benetwa, 52 anyos, isa ka newly identified drug personality, kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Benetwa ang 11 ka hitil transparent plastic sa siya sa ginasuspect sa Cebu, palol 40,000 pesos. Arestado naman ang duha ka persona nga ginkilala sa ilan ng Andrea Robles, 18 anyos,
kag Carjun Rivera, 26 anyos, sa bypass operation, launa 9 sang hapon, Enero 27 sa Zone 3, Barangay Mambulak, Syudad sang Silay. Nakuha sa ilang duha ang 7 medium heat-sealed transparent plastic sachet sa ilang suspect sa Cebu, balor 60,000 pesos, kag iban pang drug paraphernalia. Priso karon sa custodial facilities ang Silay PNP Sanday Benetwa, Robles, kag Rivera para sa nagakaigo nga disposisyon. Sunod naman kay Major Rolly Pondevilla, hepe sa Silay PNP, nagapati siya nga matapta na ang problema sa illegal nga droga, subong man ang mga drug personality sa lugar bangod sa nagapadayon nga operasyon. Balita alin sa NOCPO ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, arestado ining tatlo ka mga wanted person matapos nga ginserbihan sang mandamiento de aresto sa separado nga lugar diri sa siyudad sang Bacolod. Unahon ta sa station number 2. Gina-aresto sa mga kapulisan sa idalom sang Mobile Patrol Group sang Bacolod City Police Office led by Police Lieutenant Rondel Tapang. Ining ang suspect nga si Mirna Dugayo, 29 anyos, nagapuyo sa Zone 12 siyudad sang Talisay. Ining si Dugayo Action Fred ang gagin aresto paagi man sa warrant of arrest sa kaso violation of RA 9165 o na illegal nga droga. Ning warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Estefanio Libutan Jr. ang RTC Judge sang Branch 50 na pitsahan January 22 of 2020. Samtang sa station number 1, most wanted person man dakop sa mga kapulisan, suspect rin kilala kay April Orolan.
31 anyos, nagapuyo sa Purok Masinadjahon, Barangay 12. Diri sa siyudad ng Bacolod, nausunod diri kay Police Major Jovel Sidel, ang station commander sa Police Station number 1, ining si Orolan, ginakaabig nga number 7, most wanted person sa ila sining hanay o sa ila sining ahensya. Sa diin kahapon nakita ini Police Senior Master Sergeant Ronico Despebaladero. Ang warrant and subpoena officer ngayara sa area sang Purok Masinadjahon, Barangay 12. So nakita ining si Orolan. That is why nga ini siya ang ginserbihan sang mandamiento de resto sa kasong pagpangawat. Action Fred, dumduma mo ining si suspect bala niya si ining suspect nga babae si Orolan. Amo ni Action Fred ang gina-report ko bala sa imo Action Fred nga kung kaisa malabay ka sa public plaza, nakainom, kagamuli siya ang may ga-offer ba kung kaisa mapalapit sa isak ginaligar hupog nga tao, palapitan niya kagambal yang short time ta. Ay. Oo, amo ni siya konti. Nanggapanguot? Amo na. Bulsa? Amo. Konti ginahakos niya na, ginahalukan, may upod pa ni. Kaga dire kung magsugot man ti mangilit manabi ang isa ka target nila kay no mo nakailom. Sugot mapahalo kag mapahos ti ang isa kagalit kakamot ara na ginakuot ang kahita sang ila sinima biktima. Now, ining si Action Fred, no, ang suspect si Orolan ang gin-arresto man pagiman sa warrant of arrest nga gin-issue ni Honorable Judge Celeste Bernard, ang presiding judge ng RTC Branch 44 na pitsahan December 26 of 2019. Ang butsilingon, dakpan gid siya. Dakpan gid siya Action Fred, makon mo na mangita gid siya 100,000 ka pesos para sa iya sining piyansa, para sa iya sining temporaryo nga kahilwayan. Wala mas puton nga bulsa das bilangguan. Away na gid siya ko sa bilangguan Action Fred, kay ari na siya diri priso sa police station number 1. Sa station number 3, Action Fred, arestado man ining si William Fernandez, nagapuyo ni siya sa Purok Nami-Nami, Barangay Banaco. Si Fernandez, Action Fred, ang may kaso statutory rape. Warrant of arrest ang gin-issue man ni Judge P.B. Gargantiel Balbin, ang RTC branch sa branch 44, amni siya ang judge sa branch 44 diri sa siyudad sa Bacolod. Din wala sang piyansa batok diri kay Fernandez. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio,
Aksyon Radio. Makulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:55 na. Luyag ka mangin milyonaryo sa tuig 2020, entra na sa ACS Milyones 2020. Apos-apos lang mag-entra dire. Gusto ka magpartisipar? Aray, kuha ka tidlo nga papel, isulat ng kompleto mo nga ngalan, ang imo edad, address nimo, contact number kung may ara, kag pirmahan mo. Kinahanglan pirma mo gid ha. Pagkatapos, isulod mo ina sa legal size envelope, ini blang long size nga sobre, nga puti, butang mo dira. Pagkatapos, isulat mo sa likod sina sang sobre ang promo title, ang ACS Milyones 2020. Ibutang mo mada kung ano ang proof of purchase mo, kag ipadala mo sa tanan nga waragwagan sang MBC. Parapos Aksyon Radio Bacolod lang, ibutang mo. Anong mga proof of purchase mo? Nga i-append mo sa sobre. Pwede ang unique toothpaste, 4 ka sachet sang unique 10 ml or isa ka box sang unique 50 ml, 100 ml or 150 ml. Pwede man ang Pride detergent, 2 ka sachet sa Pride powder 40 grams or 1 pouch of Pride powder 500 grams, 1,000 grams or 2,000 grams or isa ka wrapper sang Pride bar 400 grams o kon 2 ka wrapper sang Pride bar 100 grams. Pwede man ang Star Wax Floor Wax, isa ka box sang Star Wax 90 grams or 180 grams. Shield bath soap, pwede man isa ka wrapper sang Shield 60 grams or isa ka box sang Shield 90 grams or 120 grams. Smart dishwashing, 2 ka sachet sang Smart Liquid 50 ml or isa ka pouch sang Smart Liquid 200 ml or isa ka label wrapper sang Smart Paste 200 grams or 400 grams. White Rose Kojic Whitening Soap, pwede man isa ka box sang White Rose 60 grams or 120 grams. Amo nang ipadala nyo dire sa Aksyon Radio tagsa kasimana, makabaton 3 sang 1,500. Magasugod na ini siya sa masunod nga simana kag ang nauna nga draw Pebrero 8. Magatakop ini siya Mayo 15 tuig 2020 plus kung makajackpot ka 1 ka milyon base kung tsansa nyo na nga mangin milyonaryo. Pasakop na nauna sa ACS Milyones 2020. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.